Mga opisina kag public utility vehicles sa Iloilo City kinahanglan nga may maayo nga bentilasyon para sa nagakaigo nga sirkulasyon sang hangin. Mga establishmento sa syudad ginamanduan man nga magpahamtang sang barriers. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Sad tanan nga private kag public workplaces kag mga establishmento diri sa Iloilo City ang kinahanglan nga magbukas sang ilang mga bintana kag pwertahan bilang intervention measure kontra COVID-19. Ginmanduan sang syudad sang Iloilo ang mga opisina kag public utility vehicles nga pasudlan sang natural nga hangin ang ilang mga establishmento bilang kabahin sa ginapatuman nga COVID-19 intervention measure sa idalom sang EO-168, tanan nga air-conditioned spaces kag buildings ang kinahanglan nga magbukas sa mga bintana kag pwertahan. Magtala na sang tion nga hindi anay pagbuksa ng air-conditioning units para mabuhinan ang pag-circulate sang hangin kag mag-install sang exhaust fans kag air filtration devices. Para makasulod ang fresh air, no? Ini bangod sa napagwa ng mga bag-o ng mga findings sa WHO at sa DOH na ang coronavirus airborne, no? So in the stays in the air for a while, amo na nga required na ini para sa tanan. Ginamando man ang pagpahamtang sang barriers sa mga restaurants kag food establishments, ilabi na sa dining tables kag cashier counters. Ang ining establishmento nagasunod ng adaan sa protocol bisan wala pa sang EO. Bukas ang ila glass doors kag may partition na nga ginbutang. Ang logic ba lang kinalan, you have proper ventilation. Tapos ang feeling mo nga kun ang germs ari sa sulod kun ikulob ka. So we decided nga open although mainit eh. Kay we used to be fully air conditioned. Si Manong Bani naman gina-disinfect gid ang iya taxi kada panaog sang iya pasahero. Suno sa iya mismo mga nagasakay ang nag-aayo ang buksan ng mga bintana. Ati ginabrihan ko man. Way man ko aircon yun gani kung ano. Makasave ka pa gasolina. Samtang bangod sang padayon nga pagsaka sang local transmission, hindi anay pagtugtan nga mag-operate ang mga bars. As of October 13, nagapanguna sa data sang City Health Office, ang Barangay North San Jose sa Molo nga may pinakadamong ang kaso sang COVID-19 sa 35 na ang numero sang natapikan sang virus. Sad iga-monitor naman sang BPLO, PSTMO, kag compliance officers ang mga establishmento kung nagasunod sa ginapatuman nga health protocols ng city government. Sad. Zenining protocol nga naga-encourage siyang fresh air, no? Iga-encourage man bala ini sa mga puluyan, sa mga pumuluyo? Yes, sad. According kay Mayor Jerry Trañas, hindi lamang mga public utility vehicles ang magsunod sa sining executive order apang kung ginapangabay man sini ang mga household nga magsunod, especially ang mga private vehicles nga nagabiyahe, no, para mangina maayo ang ventilation. Sad. Madamong salamat, Zen Kilantang.